Mayong adlaw sa inyo tanan. Sa tanan ko nga mga viewers kag akon mga followers. Ayad-ayad gid nga adlaw sa inyo tanan. Subong adlaw malagaw naman kita. Kadto kita sa Banwasang Kalinog. Gusto ko ipakita sa inyo ang mga viewers naton nga wala diri sa Kalinog. Gusto ko ipakita sa inyo kung ano nang sitwasyon subong sa Banwasang Kalinog. Ay abaw, nakibot man ako sa akon paguli dire. Kay daw hindi ka nakamaan. Kung diin ang mga alagyan dati, kung diin ang mga bangga. Inyo man makita ng dalan nga tama na kalapad. Hindi ka nakabalo kung diin na banda dati ang mga ginapamaklan mong mga grocery store sa Banwasang Kalinog. Ngod imo makitaan, puro na dalagko nga building. Kag mga dalagko nga grocery store ang imo makitaan. O hindi ka maglaom nga amo na ni ang Banwasang Kalinog. Siguro sa paghimakas man sang aton nga gobyerno or aton nga munisipyo. Patama tukod ang mga dalagko nga building. Tanan naton i-shoutout anay. Ang mayor sang Kalinog wala iban kundi si Mayor Iko Francisco Calvo. Shoutout man sa iya asawa, kay Maninay Evelyn Calvo. Aton man shoutout ang mga SB member sa Banwasang Kalinog. Shoutout sa inyo tanan. Shoutout naton si SB Sintina, Panoy Hurtada, shoutout. Kag shoutout naton ang iba nila nga mga kopdanan. Kag perte na gitsubong ang pag-improve sang Kalinog. O hindi mo na pwede tawgon nga Banwa lang. Hindi mo na tawgon ang Kalinog nga syudad sang Kalinog. Pagkaroon ninyo makitaan ang dako nga building nga Kusmart. Dire ka pwede makabakal sang imo mga kinanglanon sa sulod balay kay tama kadamo gid ang imo nga pilian. Inyo man makitaan kung ano kalapad ining Kusmart ngayon eh. Aton anay shoutout si Gina Catolen, Catalonia, Maribek Dolatre, Romulo Caballero, Lilian Bugnot, Lizel Capada, Jumela Pineda, Gallego si Loren, Carlo Soriano, Ken Perez, shoutout sa Batuan Pututan, Antinita Labiscase, Lilian Bugnot, shoutout kay Mide Kasabuina, aari sa iyo taga Kalinog. Kag amo na ang building sang Friends. Kag aring dako nga building, mo ang ginatawag nga Sivmore nila. Kung diin tama makadako kag kompleto ang mga baraklon sa sulod. Shoutout anay naton si Ivara Pareño, Makiboy Castro Verde. Iya gina shoutout ang Castro Verde family sa Badlan. Karon aray na kita kag try naton nga magsulod dire. Kag aton gid nga sudlon, hindi lang try nga magsulod kundi aton nga sudlon ang pakadto sa Kalinog Terminal. Amo ni ang bag-o nga terminal sa Kalinog. Imo maagyan kung magpakadto ka sa tapas. Wala nga side. Karon ato na nga sudlon ang terminal sang Kalinog kung anong sitwasyon dire. Ay abaw kalapad manggalis ang terminal dire kag organize. Imo makitaan nga may ara gid nga pilahan. Hindi na mainitan ang aton mga pasahero. Ay kadamo sa mga panilungan nga pwede mo panilungan. Kag amo ni ang una man nga ginhimo sang aton munisipyo nga ginapangunahan ni Mayor Iko Calvo. Tama gali kadako ining building ini. Lipat na ko anong ngalan sini. Kanami isang building kay tama kadako. Kag amo ni gali ang Kalinog Terminal Food Court. Odo kanami lang. Kung ikaw magutuman, may ara ka nga dalaganan nga food court na ginatawag. Nami tanay kung may ara na dira mang inasal sa food court. Ay mapa-unli rice kagid kung ikaw gutomon. Ato nanay shoutout si Richard Marquez, Castamado Jevin, Hector Tano, Milo Daraog, shoutout idol. Shoutout sa mga Daraog pamilya. Amigo Milo, ari kagili sa Dubai, wow kaluyan makakita ito dire. Shoutout makay Step Note, out makay Juan Habilitado, Lucia Banyes. Iya gyan shoutout ang Lucia Banyes Villarreal sa Niway. Shoutout kay Elsa Torres. Yaya shoutout sa Bingawan Iloilo, mga Castro Verde family. Shoutout kay Will Sira, Ferdinand Navarrete, Kuya Wing Tampos, Lawrence Van Cobilla, Ricardo Corbuda, Benedicto Batillo. Shoutout from Bagtas, Tansa, Cavite. Hospicio Gahom, shoutout idol from Tapas. Ariel Pau Mundia, Una Sirate, Friends Calbonero. Yaya shoutout mga Calbonero family sa Bingawan. Maria Salson, John Mark Agodes. Shoutout makay Nilita Galvez. At si Ananay Galvez family sa San Nicolas, Kalinog, Iloilo. From Doha, Qatar. X Ligada, shoutout from Lambunaw. Free Pilingon. Piljan Rihardo, shoutout. Rihardo family sa Valderrama, Antique. PRP Gumia, shoutout. Wina Salvan, shoutout. Shoutout makay Sherwin Laude. Chris Manuel. Tagar Lastimoso, shoutout sa mga taga Alimudyan, Iloilo. Karon mapasaka kita dire kung diin aton kantuan. Aton makitaan sa mga taga Kalinog. Ila ginapapicturan nga madako nga si Mama Mire kag dako nga si Papa Jesus. Ay abaw medyo mataas-taas gali kung magsaka ka dire. Nanay shoutout si Rene Capada, Love Gintuya, Tornebre, Gaspar Zirila. Kaya shoutout ang Balinyas family, kag Arguelles family. Diyan family dyan sa Antique. King from Mindanao, Sultan Kudarat. Shoutout makay Raf Tenyo Francia, Arnel Sanchez, Tine Flores, Brian Lamam, kay Blas Mike. Shoutout makay Annalyn Nalupano. Shoutout naton si Meribek Idol. Shoutout sa mga Kasabuina family. Aton may shoutout si Binje Padilla. Iyag shoutout si Auntie na Luce, Ti Edith kag Auntie Tila. Si Auntie na Bibeng dyan sa Kabagyaw. Shoutout dyan sa mga taga Kabagyaw. Karon aray naging man kita si Baba kung diin inyo makitaan ang dako nga si Mama Mire. Nami gali kung dire ka kay kalamig-lamig dire. Ag imo pa makitaan ang view si Dalom sa Banwasang Kalinog.
Kag kanami mga tawon ang bukid sang Lambunaw malabot mo pa nga ang tawon. Kag ang bukid sang Kalinog. Ato nanay shoutout si Tubal Larden. Iyang shoutout ang Mirar family sa Haniway. Labi na kay Auntie na Melbe dyan sa Kalinog. Kag imo man nga makitaan sa unahan. Ang dako nga itsura sa aton mahal nga Ginoo. Tabi kay kadako diri ang mga estatwa tama kada higante. Kag medyo malayo ang igutlan sang isa't kag isa. Ato nanay shoutout si Kit Estribo. Atsing from Saudi Arabia damam. Anthony De Pedro. Atsing from KSA. Arites Ronco. Diyan sa Kabanggaan, Badyangan. Igo Frances. Sir Soriano. Shoutout sa taga Haniway. Shoutout kay Joel Flores. Kiyo Damp. Jerlen Losada. Iyag shoutout si Romel Labarite. Shoutout makay Mac Amor. Shoutout sa Limudyan Loilo. Maria Luna Benedicto. Shoutout kay Salong Manapla Negros. Role Artida. Shoutout idol. Mga Artida family sa Leon. Talon niya rin. Shoutout. Kag asta na lang diri ang aton paglibot sa banwa sang Kalinog. Sa tanan nga nagatanaw sa akon mga video. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Kag mayad-ayad nga adlaw sa inyo tanan. Gabay pa nga yara kamo sa mayad-ayad nga panglawason. Pangamuyo lang perme nga wala kita sa vlog sa aton kalawasan. Maglawig lang ang aton kabuhi, amo gid na ang pinaka-importante. Sa liwat, madamo gid nga salamat. Gabay pa inyo i-share ang aton nga mga video. Kag i-like kag i-follow ang aton page.